Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya, suki taniya kay madasig ini maghatag sa information diri sa aton sa Bacolod kag Negros. We have on the line Sir Jigo Malakad sang Undok. Sir Jig, may aga sa imo. Action Bay, good morning. Good morning sa aton mga listener. Ilabi na sa aton mga driver nga nag-observe sa buong sang kalisod. Apisaro sining kwan, apisaro sang pagsaka sa mga presyo pero mangin positive lang tagyapon sa huna-una ta Sir Jeg. Nagsaka naman ang presyo sang gatong. So far, anong inyo nga plano diri sa Bacolod kag Negros, Sir Jeg? May ato mga plano before nga magpadugang plitihan. Subong ano na ni ang sitwasyon, Sir Jeg? Well, bangod sang resulta no sang January 12 na pagkadto diri ni Chairman Martin Delgra kag ni Director Richard Osminia, wala na kami nagalaom nga may LTFRB pa no diri sa Bacolod, especially nga ti Subong. Nagbudlay pag no kay ang Iloilo gindeklarar na level 3 sa gyapon, in ang Bacolod kag ang Negros Occidental daw halog-halog tay. Pero hindi dito kita kakadto no kung makasubmit sa position paper and even sa mga public hearing na kami public hearing na kung magpasaka sa plitin may kabudlayan. That's why nga itong tani ginaayo kung nagabugtaw kag makabati kag ma-recognize ang atong direktor dito sa Iloilo nga may ara siya sa obligasyon diri nga mga taxpayer from San Carlos to Hinubaan, nag-aalungay kami na makakadto siya diri sa Bacolod kag makadiscuss hindi lang sa amon nga mga transport sector, kundi sa aton mga public official like Mayor Bing, kay Governor Lacson, nga mo may kabudlayan sa akon, kay nadlo ko sang COVID, hindi ko makakadto sa Bacolod, ang regional office ng LTFRB hindi maka-provide tao dira sa fourth floor sa isa kadako nga mall dira sa likod sang Kapitolyo, kaya nadlo kami sang COVID. At least wala na batyagan natin may mga justification, kay willing kami tani nga istorya siya. Patinti kung sa posisyon nga may kahangawa siya, respeto na nato. No? But din sa pasaka sa treaty for the meantime, action dahil wala na isang positioning, no? Kay kabalogin na natin pag-suffer sang pasahero, kaluluoy na gino. Imbes nga katatlo siya magdulog from Alangilan to Bacolod, from Handumanan to Central Market, gina-reduce na nila into pila na lang ka-times no, umbra na sila kaya tungod sa problema natin sa transportation kag sa mga protokolo. So, away na sang plano, nagligad to, nakamuno pa to sa akon si the late, Sir Jesse Ortega, nga may plano sila magpasaka. No? Kamo nga grupo with Madam Elizabeth Catalbas, sang Fibakda. Pero subong, Sir Jeg, daw, ginapawalaan nyo na lang ni Anay. Daw ay lang kumukabalo, abi, daw mo na. Kabudlay bala, kay kung imo siya nga daw kanon gid balay ng tutukan mo gid. Ilang kanugon sa imo ipot no kay ang mga ahensya sa gobyerno nga nagambal sila nga magserbisyo sa pumuluyo tungod sa ginabayad namon nga pila ka triple na nga mga taxes. Hindi mo man sila mabatyagan no, mabatyagan mo lang sila kung may mga special event abi daw mangdakop dito sa Bangkalan, mangdakop sa Escalante, magdakop sa Inigaran, dasig na sila. Kasi wala na gina-observe ang insakto nga lay, no? Ginalapak-lapak mo lang ka as in lapak-lapak kaya lang wala na gina-respeto ang mga lay nga dapat magdinakpanay. May mga trapper na siyang may protocol man na mo. But in sa subong sa istorya ko karon si Ma'am Beth sa pamakot nga may istoryan parte sa among nga tatlo. Tinguan ko pa karon nga may istorya si Ma'am Beth, si to Albert, si John sa Pibakda kag sa Stone. Kaya while nga nag-observe kami isang kasubo sa kainong GC, pero may base may mga initial kami karon nga mga inistoryanay. Unlike before, Sir Jeg, nga konway kamo sang plano magpasaka plitihan, pero nagadihon kamo sa mga rally protesta untat biyahe sa dalanon para ipalabot sa gobyernong Singgitan. May mga plan kamo sina. Well, first time siguro no sa kasaysayan sa Pilipinas nga subong adlaw wala gid siyang movement nga matabo. Ilabi na natin ang grupo kagapo ni running for Senator Bong Labog nagkandak sang nagkalain-lain nga mga rally protesta sa bugos nga Pilipinas at subong adlaw. Pero subong daw wala kami anay movement kay ti amo na observe kami sang kasubo tungod sa pagtaliwan ni nung GC. But then, padayon kita nga mag-atag sa mga information, i-disseminate natin through local association. Kung ano pa nga mga
istorya na karon ang matabo ipabalo na yon naton sa media. I see. Pero ang kwan, Sir Jeg, ang presyo kag ang renta sang mga salakyan do wala gid buhin, Sir Jeg, no? The same lang gid. O pero may mga solusyon kita nga natabo like subong ko lang taon nimo ang Talisay every other day na ang biyahe sa salakyan kung subong ding adlaw Paris ang numero buwas Lunes naman na sa Paris para ang driver naton maulo alibantar so kung kanami isang local government unit sang Talisay kay kanami bala nga pagplansa medyo tay nga kulang sa income aton mga operator but din nasulbar naton nga 50% subong mabiyahe 50% buwas babalik naman ang 50% in other day. So kanami ito sang programa sa Talisay kay para malibantar gawa ang pangabuhi sa aton driver but din dire sa Bacolod wala pa nato mabatyagan ang presensya sa local government unit no. Since natumuan ko buot kaga isubong naging leader sa transport wala pa sang programa ang local government unit sa Bacolod kundi atakihon kolektahan kuhaan sa koleksyon ng transport kag wala sa mga programa like ang amon tani mga benepisyo bisan medical na lang askirenda o kon plywood kung may yatag sila kag banig kung may mapatay ba lang ang mga driver kung hindi kita magpagitloy ay di pa takabatyan tapi nangakon comparative lang na iya sa Talisay kag sa Bacolod na dapat mag-leveling off sila kay sila ang nagapadalagan sa gobyerno, kami nag-abide lang sa mga layas ng polisiya. Pero mayoy na kay kung mag 100 kabilo ka sa lakyan, kundi today 50% lang makabiyahe, kundi makaganargid, no? Makabalik-balik kagid Sir Jeg nga may income ka kay sobrang pasahero do amo nabi, no? Yes, kag ang atong nga traffic kay ang traffic ta nabuhinan mga 50% kundi kanami sa Talisay subong, no? At least ang effort sa syudad kag sa amon association, likon sa ibalo sa Bacolod. Pag sa Bacolod noon, Negros i-declare ginalamon, kami ang gabayad sang traffic enforcer dira sa northbound, 2,000 to 3,000 per day na ginabayad namon. Na dapat obligasyon niya sa gobyerno sa syudad nga magbutang na traffic enforcer. Galing kay bangod niya hindi siya productive, wala man siya income nga gadiron, kag dapat tani bantayan niya na kay pertahan na sa aton nga syudad. Wala siya sa assistance gihatag almost mga 6 years na nga nagabayad kami na 3,000 kada adlaw sa traffic enforcer na nagabantay dira sa northbound. Wala pa na mabalaan sang bilog nga Negrosanon kag bilog na Bacolod nun. Imagine mo na. Anyways, aring isa ka issue pagid Sir Jeg, no? Kundi do damo naman mga interviews ta sa mga presidentiables na to, no? May mga Q&As man, way man ko kabati nag-debate ni sila. Way isang debate Q&A lang niya, no? Sa TV, radio, kag like mga KBP dira may kumilek pagani mo dason, no? Sir Jeg, nakabati ka sa mga presidentiables naton nga namunuhan ang hanay sa transportation, ilabi na gid sa problema ta sa pagsaka sa presyo sang gatong. Well, galing kay tanan sila nag-discuss man, galing kay nagligad ang ambal kabay ni Duterte, perpigi na iya. Mabusog ka gid no. Galing kay kung sa debate, may ara agad man na driver nga ga-illusion, pero particular ya sa amon sa transport, ilabi na nga rin kami sana isang Makabayan block. Nag-aanalisar kami no, sa pinakamaayo. So, except siguro sa isa naka-running for president na bahay, na daw may jutay kabalang assurance for almost 1 year lang more or less mga 1 year na nga rescission di sa problema sa transport industry. So, dira pa kami pero kung magsiling nga panubuon niya ang presyo sang gasolina, panubuon niya ang presyo sang crudo, ubra na iya sang House of Representatives sa House of Senate. So, subong monopolyado gani ni Duterte ang Congress, no? Ang duwa representative sa Senate, wala na gani mahimo. So namin lang naguro, tinguaan nila na mapanubo or ma-review malang ang oil deregulation law and ma-prevent anay ang modernization program. While nga nag-observe kita sa pandemic, kag nagatubang kita sa mga dalagko nga mga bagyo like Odette. Amo na ganing akon gusto tani ibalon kung nakabati ka o kung wag ko do wagi ko bati nga namunuhan ina. Why gid mga ay sus ko ara man may ara man sa mga point of views nga mabatian ta. Pero daw ka ini mga major problems sa Pilipinas. Amo ning daw hindi ko masyado gid mabatian sa ila sini nga mga statement Sir Jeg. I'm sorry, prangka lang kita nga tawo. Matutuod ang istorya. Sa na gani siling ko action bray, simple lang nimo kung ako ya senador,
ako lang yung mapas resolution nga i-review lang yung OLD regulation law kagang excise tax. Amo lang na kasimple i-review ang OLD regulation law bala nagabenepisyo da ang gobyerno, logi da ang atong tumuluyo. I-review ang excise tax bala sino ang nagkamol sa dakong train 1 kag train 2 ang atong bala pumuluyo nadugmok sa kapigadon. Amo man lang na kasimple sa bay. Yes, kabay pa ina no. Hindi man isla bulag kag bungola. Prangkang Yes, istorya. oo. Dugay na ni halin pa sang mga san-o nga anyo problema tangkangay sinigaling kiti. We don't know kung anong ara sa ila sini nga huna-huna. Sir Jeg, salamat sa mga serbisyo. May aga ka mabuhay ka, sir. God bless aton. Thank you, Sir John. May nga kag mabuhay ka mataksa radio. Action Hotline.